Nakarecord sang unang nga kaso sang Delta Covid-19 variant ang syudad sang Iloilo. Suno kay Mayor Jerry Treñas, ini ang ginreport sang City Epidemiology and Surveillance Unit o konseso sa ilagin patigayon nga pagsinapol kaupod sang COVID team subong nga adlaw. Ang nasambit nga kaso mong isa ka 30 anyos nga empleyado sang isa ka kompanya sa distrito sang Molo. Nagpositibo ini sa tung Hulyo 9 kagliwat nga nagpositibo sa repeat test sang Hulyo 23. Gilayon ini nga nagpaidalom sa swab test sa Western Visayas Medical Center o kung WVMC matapos makabatsyag sang sintoma. Ginpayag nga wala ini sang travel history kag wala sang close contact sa iyang ulubrahan. Nagpositibo man ang iyang asawa nga ginswab sa tung Hulyo 12. Ginpasiguro naman ni Treñas nga mayara na sang tikang ang Iloilo City government para sa paghandle sang Delta variant. Samtang nakarecord man ang probinsya sang Iloilo sang 11 nga kaso sang COVID-19 Delta variant. Ginpahayag nga isa ini ka 32 anyos nga babayi kag taga Banwas sang Kabatuan na admit ini sa Western Visayas Medical Center sang Hulyo 27 bangod sa kabudlayan sa pagginhawa. Nagpositibo siya sa COVID-19 sang Hulyo 8 matapos nangin close contact sang isa sa mga pasyente nga kaupod niya sa kwarto sa nasambit nga ospital. Nakagwa ini sa ospital sang Hulyo 23 kag nakapauli pa sa ila sang Hulyo 26 apang liwat nga gindala sa WVMC sang Hulyo 27 matapos makabatsyag sang kabudlayan sa pagginhawa. Tak na alas 2 kay inas ang kaagahon sang ginbawian ini sang kabuhi. Ini si Alex Escalante, nagabandera sa matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.